nga namato na kita. Ano ang matabo angot sa border sa nga isla sa nga Negros. Interaction Art ang desisyon nga palayag ni Governor Lacson sa RDC meeting on PDC meeting sa Friday. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na maulog herwaya una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat kay Aksyon Marlon hinubiya mga nagapauna nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Lanong tabo nga nagwadaan kita sa supply sa kuryente din bala ang problema. Aksyon Firing Line. Magbalik ko karon ba barangay Tangob daway ni untat ng kontrobersiya kag problema ho. May ginpermahan na to kuno ang mga barangay kaya official sa barangay kagawad. Ano naman, no? Sa gihapon na party ini, kumadumduman niyo sa itong kontrobersyal blang ginareklamo sa magagawad singla ano ni, may ginapermahan ang ginapaobra di sa barangay. Ang una to nga isyo nga may mga patay na pero gatrabaho pa. Aksyon Dito Firing may Line. mga nagrally kuno kaina, nanonood tabo dito inatanan. Atong tutukan plus report ni Action Dale Salazar sa pagpanumbalik sa inyo pala tuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong Firing line. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:40 na. Action firing line. Last and final stretch diri sa aton sining nga pagpangalagad kay Rogelio Hamandri Iyoy may gabi dira. Sining nga tubod sa gripo sa Basiwa Ice Tea na. Ano ginisla nila supply sa tubig? Why na isla ni kitido ice tea mo? Lain sila ko mag-royal. Action firing line. Ang color bla. Siling ni Otay Benedicto, ari lang ko monitor sa Victorina Heights. Salamat gid kay Bilin Salaw nga monitor man. Action firing line. Standby action dahil sa Lazar gikan sa Bacolod City Hall, pero unaon ko anay kay kaina ang tangob ni ho. Hindi si action ni din lang, si action ni din. Kuha ko lang siya kay ang tangob kaina pertito mo. Ang may kontrobersyal naman liwat kay kontrobersiya na naman liwat kay inato, nagginawa naman sa tangob, nagpinuis naman sila kag pag-insindi ko do may ginpermahan na. Mga barangay kagawad, ano iniman? Let's have action Eden, abuso sa patrol. Action Eden? Action art daw mayo lang, wala na lang butan, isa ka adlaw ang pagpirma sang mga sa May rally kayo na to? Hindi magsiling rally action art. Medyo gamay lang nga komosyon sa mga job orders, wala mga JOs action art sang barangay. Bangod nga wala pa sila na hatagan sang ila sining allowances action art. Okay. Kay ang istorya dire sa sesyon sang council sang barangay Tangob ang ginapamunuan man ni acting punong barangay Caron Luz at Chensa action art mo ni siyang barangay 2 Kagawad dira. May ara sang resolusyon to hire
41 action art ka mga JOs para sa declogging sang mga sang mga drainage dira abi sang barangay for Okay. 1 week ini action art. Kaga along with that resolution to hire, syempre ara man ang resolution to withdraw sang budget para action art sa sweldo o kon allowance abi sang nasambit nga mga JOs. Data ang natabo action art ang 5 ka mga kagawad na amo din sila nanday kagawad Jose Montaño, kagawad Eduardo Lavadia, Katrina Sonota, Dindo Amedio kag Sally Cañada ang wala action art nagpirma sang mga nasambit nga resolusyon. Di kaina nagakadto tuya ang mga JOs kay tiniga pamangkot na sila action art kundi nila allowances natapos nila ila trabaho wala sila gyapon sang may nabaton. Tinaghambal si Kapitan Atienza pag pag-interview naton action art. Nga naghambal siya nga wala siya may mahimo dira kung hindi magpirma ang mga mga kagawad. Hindi na yan ora mismo action art nga pagpirma sang kagawad ma-release dayon ang ang budget kay maagi pa ni action art sa proseso. Ma-attach pa da sila sang mga documents, padala pa sa COA. That's the time nga maka-withdraw sila action art. Pero tinaghambal una si Atienza nga wala nagpirma kuno ang mga kagawad bangod nga nagapati ang mga ini nga kalabanan sa mga JOs action art, mga ghost employees. Kag nagpahayag nga luya gid ya makita sang mga kagawad nga ang mga tawo nga ara sa listahan nagaubra gid bala action art. Kaso sa at that time February 5 to 12 abi action art nga declogging dira abi or trabaho sa mga JOs. Nagpanaog man sang memo kuno si Kapitan Atienza requiring or hindi magid sila require action art do ginhambalan niya lang ang mga kagawad through written man communication nga itikadto to sila sa lugar nga tinluan abi sa mga GOs para makita nila nga nagatrabaho gid. Okay. Nga actual gid bala action art kag wala yan nasayang ang allowance nga ginahatag sang barangay para sa ila sini nga pag-ubra. Pero ti amo to natabo action art bali ang commotion kay na mga alas 8 hasta na lang nahaponan action art. Kay na mga alas 4 ara gid kita didto sang nagperma na ang 5 ka mga kagawad sa resolution na mag-hire sang I stand corrected action art 49 gali sa mga job orders para sa sa clean and green kag declogging operation sang barangay kag ginpermahan man nilang isa ka resolution to withdraw sang allowances sa mga JO sa bylaw sang written agreement action art nga dapat mag-release sang sweldo kon sang allowance sang sini nga mga JOs ara sila stupad sang treasurera action art sang barangay amo man ang ginapangayo nila. Ti suno kay kagawad Katrina Sonota nga isa sa kagawad nga una wala nagperma action art. Madamo sila actually sang reports nga nabaton nga sa 2,500 nga allowance 500 lang kuno ang ginabaton sang mga tawo. Amon action art that's why nga it's the discretion kuno ya nga hindi danay magperma bangon nagahulat sila last year pa kuno action art nag-request na sila sa admin nga dapat may ara sa nga ipakita nga payroll may warm bodies kagang isa mo na action art ang yara ang ila presensya mag-release sang sweldo agon masiguro nga makadtugid sa tawo ang kwarta sang barangay ti ambal ni Sonota ginkatingala pagid sini action art nga paghambal nila sang kinadla nila sang aktual nga presensya sang tawo kon warm bodies abi from 91 nga i-hire kunta ni action art naghimo na lang nga 49. So amo to natingala pag sila action art pero wala na okay na to anyways gambal sila 49 nakita na nila mo kag in question pag nila action art sanday Sonota kun nga 2.5 gid kuno ang allowance sa mga JO sa 1 week lang nga obrahanay samtang ang mga kuno action art mga barangay health workers kuno sweldo lang 2,200 kada bulan. Di amo na kuno action art do ka unfair man bala sa part kuno sa mga regular employees dayabi kuno sa ikumpara sa mga JOs ni action art. That's why nga amo to
nga may mga requirements sila nga ginapangayo. Ti kay inaction art dumaluoy kaman bala sa mga tao nga ara didto. Bilog nga aga hasta maghapon ara sila nagpagutom man nagahulat lang sang desisyon sang inner action art inner conflict kun baga. Sila ya ang isa man sa mga naapektuhan. Kay Okay. pagpirma to action art sang mga alas 4 sang hapon, hindi man na iya siling ma-release din ang kwarta action art mo. So, they have to wait naman another ilang ka days naman na or weeks para ma-release to ang kwarta nga dapat sa ila action art. I Kasi, see. amo parang taga action art kay na, gina-sure naman kay sa interview tayo kay Kap Atienza, ginubuan na ni ko no, from 2,500 to 1,500 na lang. Okay. Ang ihatag tani sa JOs. Pero in short, na process na gidman. Kinuipit ki jempo ko siya, ara pa si Action Dale sa Yes, Piakwe. yes, action art. Mamat-amat na to nila process. Kag ti given nga balin na ti pabalon tamang kamo mama kung ma-release naman kay matupad mga kami sa treasurera para sigurado nga hindi yung mga ghost employees ang tagaan sang kwarta sang barangay. Sige, balikan ta lang na kay follow up ta lang na kunara ng kwarta. Yes, give Dawa action art. controversial gyud sa barangay Tangob, no? Gani man, pero tido na ibaloan ta, ma-end ang suspension ni Kap Noli do March 15, action art, no? Ah, dugay pato. Do, dira, ti. Mga less than a month pa man, kiti 17 sumumo. Galing ng yes. February 28 lang ni siya mo. Yes, correct. Action Okay. art. Less than a month. Yan. So, bantayan ta na action art. Kay ti kaluluoy, man to gani ang mga JOs. Galing wala gid sila mahimo action art. Nagbilin ka to? Why na? Awa. Sige. Balitalit sa patrol, ang ka-action ni Action Ida Navoso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. Grabe man ang barangay Tangob kung si Kapitan Pato Villarosa ang pamatian mo, kundi suspended siya. Sila nga nagambal lagi itong ombudsman ng mga kaso, kuya hindi niya pagsapakon niya. Sa diya man ang barangay Tangob, no? Amo maning isa sa barangay, siling kuduway kinauntatan sa kontrobersya, bla. Sige man ang ilinaway na da. Action Dalas-dason firing mo line. lang report ni Action Dale Salazar, kaya importante man nga update kika niya sa may area sa Bacolod City Government Center. May gabi kay paring Pablito Benedicto, ang tanan nga taga Phil Power Group ka monitor sa Nosea. Salamat gid sa inyo, may lang ang pagmonitor da. Action firing line. Ang balita sa Bacolod City Hall, karon iya nga gabi nga i-check ta kay Action Dale Salazar kay may ara sang kuano EOC gintap ang Ski Federation bulig kuno ti digital approach ini kag iban pa nga balita. Good news ning Bacolod General Hospital ko daw gin-endorse. Galing may ngagaw pa ni Action Dale. Action art ang Bacolod EOC ang nagtap no sang SK Federation diri sa may siyudad sa Bacolod nga mong magabulig sa information and education campaign pag action art yes sa social media o kun digital approach ang EIC ang out sa gihapon sa vaccination program kaya according diri kay SK Federation Joy Villaflor Action Art mas madasig no kaga epektibo ang pamaagi sa social media para mas mainganyo ang mga millennials meron ka sila angot sa benepisyo sining COVID-19 vaccination nga ginatawag Villaflor Action Art once nga ma-educate na ang mga kabataan ti sila man ni ang ma-educar or ma-relay man sa mga impormasyon agot sa vaccination sila sining nga mga upod no sila sining panimalay Action Art kang sila sining nga mga ginikanan Why sila nagtap sa imo? pwede kala Told bro. Dale explain. Dason itap nila na. Pero bayad sila. ay kala Ikaw yung mabulig explicar, pero at least bayad sila yung si Imo eh. ay nabayad Wala bayad? na kita na naman matomato Ate, explicar mo na sunod nga adlaw ha? ayos no problem sige. So, hambal din ni Councilor Villaflor o po sila ni Doc Chris Sorongon sa sining trabaho action art no nga gintugyan sa ila sang Bacolod EOC. So, ang purpose diri no mas madamo nga mga millennial or 18 years old above ang ila sining nga mag-inganyo nga magpa-vaccine once nga magabot na diri ang bakuna diri sa may syudad sa Bacolod. Take note, amo ni bala ang mga edad pa idalo mang ginaugtasan sa task force disiplina. Kay sila ni way kapati nga may COVID mo. Correct action art na. Mission mo gina sa Dale explain. Pusta na sila nga mainganyo action art no. Sige. Ano ang tingog ni SK Federation President Villaflor?
Action there, ang pagtap ni sa akon sa EOC is all about kapag bulig sa mga SK, especially ang aton, wala nga mga youth man in general, through digital approach, bali kita ang mga millennial, that's the reason why nga agin tap kita sa EOC because we wanted to give information to disseminate mga news about the vaccinations and COVID in a faster way. That's why they think na ang paggamit ng social media is one of the fastest medium. That's why kita nga mga kami sa SK ang intap ng aton nga EOC. With regards to our future plan on this, we are still formulating ideas on how we can use the digital approach on our information dissemination on the vaccinations and in COVID. Okay. So, ikaw ang mahead, may mga members ka, yes? Or tanang gid nga SK chairperson sa Bacolod or officers lang? Actually, this is actually kami ni mahead ni Dr. Rongon sa ini nga campaign on the youth, but all the SK chairpersons are encouraged, of course, and is also part of this movement, also part of this information dissemination drive. Kami ang mauna sa aton pagtatagsa ka barangay kay mas damo, mas effective ang aton nga campaign on this. Oo. So sa unang vaccination, like mga measles, rubella, like ang maginikanan ang gadalas ang kabataan sa vaccination. Yes, So this time, yes. though This time we will make though lain naman yung approach. This time ang imuon pa is ang mga bata ang unahon to educate so that in their home sila naman yung ma-encourage sa ilang family nga ma-take ang vaccination because this is a good approach. Kaya kung ako, for example, ako isa ka bata ang hadlok yung akon nga ginikanan, I am more susceptible bilang maka-explain sa ila kay tigaw po kami sa isa ka balay. Bakit madala pa lang sila naton sa pagpa-vaccinate man. si Councilor Ayesha Joy Villaflor ang president ng sang SK diri sa may syudad sang Bacolod. Kaina sa regular session sa Gulang Panglungsod sa resolution na ginaprobahan sang City Council amon siyang naga-endorse kag naga-suporta no sa House Bill kag Senate Bill Action Art nga nagatuyo nga makatukod no or establisara sang Bacolod City General Hospital diri sa may syudad sang Bacolod. Sa Congress approved na ini sa third and final reading kagin author ni Congressman Greg Gasataya pero sa Senado pending pa ni Action Art kagin author ni Senador Juan Miguel Zubiri. Ang nag-author kay ina sang resolution nga naga-endorse ning Bacolod General Hospital si Councilor Cindy Rojas pero nangin unanimous ang motion since tanan nga konsehala approve kag nagapabor sa sini nga proyekto Action Art nga pag-punduhan rehabe sa gobyerno nasyonal. According kay Councilor Rojas, may nabaton si Mayor Bing sulat from DOH Region 6 nga nagapangabay nga siya ang mag-facilitate no sining pagpasara sa city resolution nga nagasuporta sining Bacolod General Hospital. Aling portion sang deliberation kag natabo kay ng virtual session sa Sangguniang Panglungsod. Resolution favorably endorsing and supporting House Bill number 6731 entitled An Act Establishing a General Hospital in the City of Bacolod, Province of Negros Occidental to be known as the Bacolod City General Hospital and appropriating funds. Therefore, Mr. Chair, this resolution came about because our mayor received a letter from the Department of Health, Western Visayas, requesting for our mayor to facilitate the issuance of a city resolution supporting House Bill number 6731 of the proposed legislation of Congressman Greg Gasataya for the establishment of a general hospital in the city of Bacolod. So, for whatever purpose this may serve them, Mr. Chair, we will be favorably endorsing and supporting House Bill number 6731, Mr. Chair. So, may I move for the passage of this resolution? So move. Second. Questions? Mr. Chair. Sabi mo ni Moss, Mr. Chair, kaya in support mo. Mr. Chair. The Honorable Gamboa. Yeah.
Thank you, Mr. National Chair. portion gilamang sang deliberation sang City Council. Si Council Tiyo na ni Mos, gando si Gamboa, may question? hindi, ang iya siningagin Awa. na suggest action art note. Ang original nga resolution ni Councilor Cindy, mula ni ang House Bill 6731, kagid author ni Kong Greg, pero naka-mention Senador, si Councilor Wilson Gamboa Jr. sang Senate Bill 1647 ni Senador Juan Miguel Zubiri. So, po na lang, kung baga gin-consolidate action art, nga ang City Council nag-support sa gina-push nga bill sa Congress kag amuman sa Senado action art since sa related malang kag kinahanglan man ang maaprubahan sa Senado kag once nga ma-approve at i-forward na ini sa Office of the President para sa perma dira ni Presidente Rodrigo Duterte. Wala sang opposition sa mga city councilors kag hinanimous ini nga motion action art since yang ila sini nga tinutuyo dako nga bulig nga maka-establish sang kaugalingon nga city hospital ang syudad sang Bacolod. Mga update kabay tagikan sa Bacolod City Hall ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Ayos may extra na lang kung roto ya. O parang at least why naman ta tiyempo. Diri sa aton sini nga pagpakalaga dulaton tani. Ang good news tani kabay pa hingagaw ni. Pero kung nataon naton ba si next year ni mabda naman blasang kwan election ban. Action firing Togo, line. no? Hospital kinanglanon gini naton kita na because of the pandemic ang Bacolod ginutok Regional Hospital tiway tabutakan. Action firing line. Galing may nakutsyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon ang inyong mga minsay iban way malabutan pasensya gid biya Jonathan kuno natamyaw ya lang sinutun tamyaw naglukso gulpi no Rosalina Arellano Espadero may gabi man. Action firing line. Sa ngalan sang irregular anchorman aksyon Brian Mordena. Kung naman aksyon art tay hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.